Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Action Radio Philippine Standard Time, alauna 34.
gihapon naman sa itong mga palangga ng mga tagpalamati. Kamusta na? Ari si Tita Wilma, inyo kubos nga lagad upod ninyo karon nga adlaw Martes nga edisyon sa This Is My Life. Ito maayong new home. Kay tinakapanyayagan na ka mo. Okay, Tita Wilma. Sige, updanay kita. Tugtugtak na la stress dira sa inyo mga radyo. Pagi sa palituntunan This Is My Life. Kag sa nahambal man ni Tita Wilma, karon nga adlaw, para sa aton sa ni ARB4 Peace pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Ilabi na gid sa aton mga estudyante. Yes, kahapon nga adlaw. Ibala announcements ng aton mga winners sa tatlo ka category, elementary, high school, kag college category. Kaya anong matabo karon, relax lang kamo kung paano naman. There is This Is My Life. Kag sa nahambal na naton, karon iya nga adlaw, masiling ka Martes daw maayad-ayad. Ang mga senior citizen ay may hambal si Tita Wilma karon sa inyo, ha? Mga senior citizen, di ba sa naglet siling pwede nakagwa? Aha. Pero kinaglan ng kagwa, gido? 9. Sing a song and light up the lights. Alipay na ko na iya bahala. Nada akong magkainano. Misan ano nyo pa na nga saway kay Tita We. Basta ako nalipay once nga makabati ako sa Christmas Carol. Diba? Kaya nga sa itong Christmas countdown, we only have 59 days left before Christmas Day, December 25, and 66 days before New Year, 2021, January 1. Wow, na wow, gid. Kag nalipay man kita mamati sa mga updates, especially diri sa dakbanwasang Bacolod angot sa COVID-19, di ba? O amuna siling naton sa aton pagpaninguha, kag sa aton pagsakripisyo, kag sa aton pagantos, pagkaligad sa mga inadlaw. Yes, may bungahon gid nga maayo para sa aton tanan. So isa na ina dira, gani relax lang. Kag syempre sa nahambal man ni Tita Wilma sa gihapon ang aton reminders, ano gani mga health protocols sa gihapon, kay ti ako mismo ginahimo ko na personal nga kun magwa ako sa balay, nagatakod gid ako sa face mask. Ti kun magsakay ko da sa mga salakyan, kinanglan may face shield gid ko. Kag may ara gid ko gamay lang gid nga sulodlan sang alcohol sa akon bag. Kain kaso por kaso, may ara kuya kuhaon kag spray sa akon kamot na ina palatandaan sang aton paghalong para sa aton kaugalingon kag sa mga tawo nga aton masugata, di ba? Kag syempre kung panaugan maglakat-lakat ka da o may baklon ka da, ara na nanganan sa pinsar tang ginatawag nga social distancing, di ba? I-observe ginaton ina. Sa hambal na naton. Sulit-suliton, adlaw-adlaw, hapon-hapon titawi, ikaw ha, namaman sa ikaw ha, pero sige lang, kainaapi ninyo, dako kid ang nabulig para sa aton, di ba? Yes, nakita ninyo, kag inyo gidi na subong nabatsyagan. Nabatsyagan ninyo, nabatsyagan ni Tita Wilma, na batsyagan man sa mga senior citizen naton, kag sa aton mga kabataan, pero ang paghalong sa gihapon, always good. Hindi kita maguntat sa pagpahanumdum sina sa inyo. Diba, Tita We? Ti ang hambal. Hindak banwag sang Bacolod. Diba? Until October 31 sa idalom kita sa General Community Quarantine. Pero nabati ay naman ninyo ang ginpabutyag sang presidente sa pungsod. Ang Bacolod City nalakip sa gihapon. Nga magapaidalom sa mga lugar nga magapaidalom gihapon sa JCQ. Sige lang. Amo na siling naton, hindi gid kita magsalig, hindi kita magkumpiyansa, ha? Bawho. Kay man magsalig kita gani, tapos gid. Tapos gid kita gihapon ang apektado, di ba? Yes, Tita Wilma, kadasig man sang aton oras. Nakamangkot si Tita Wilma, anong pa niya, anong sudaan nyo da pa niya, kadasig man sa ila, iya magsabat sa eto, no? Especially sa FB Live, sa etong dara yung mga palanggang mga tagpalamating upod naton sa ilang mga transistor radio. Kamusta lang? Kag ang mga kapalangga may naton ng mga tagpalamati, nga ara kid, na?
ara sa FB Live. Hi and hello. Kag syempre, sanhambal na naton sa Facebook page ng Action Radio Bacolod ara dirang mga updated reports, mga nagakatabo iya. Halin sa kagahon, tubtog mag-sign off ang Action Radio, kag pagkatapos tanan nga mga natipon nga mga balita, adlaw-adlaw, ara mabasahan ninyo sa Facebook page, sa website ng Action Radio. Hapos lang, basta kamo ang may internet connection or may data sa inyo mga cellphone o kung sa inyo man mga gadget dira, computer, desktop dira. Yes, ara lang Tita Wilma, di ba? Ara lang dira sa the www.actionradiobacolod.com.ph. Pwede pa yan. Sa YouTube. Search nyo lang ang Action Radio Bacolod. Amo man lang na siya kasimple. Kadasig sa aton oras 1:41 Action Radio Philippine Standard Time. Pero Tito We, mahaytag anay kita sang update neton sa dalagan sang aton panahon baw kahapon. Tito We, way mo gid ginhatag ang imo sini nga weather report, ang imo update or kakagapon kabalo pakikita nga kasabad pagikikinta, di ba? Pero kay sige lang na pasalamat na lang kita subong. Kay sa karon iya nga adlaw, nakagwa na siya, nakagwa na sa pungsod si Bagyo Quinta. Kay kabaluman kita ano gani international name ni Bagyo Quinta, Molave, ha? Sunod sa pag-asa katapusan nga nasipletan ang bagyo sa 775 kilometro na katundan sa Calapan City, Oriental Mindoro. Kag nagbaskog pagid ini, kag angkon pagid niya ang puwersa, no? Ang iya sinihangin, may puwersa nga nagalabot sa 150 km/h malapit sa sentro, kag may pagmadlos naman nga nagalabot sa 185 km/h. Nagahulag si Quinta sa kada sigon nga 20 km, mahinay na siya, no? 20 km/h sa direksyon panakatundan. Pero sa pihak sang pagwa niya sa pungsod, sa gihapon nagapabilin ang tropical cyclone wind signal number 1 sa Kalayaan Islands. Ang Typhoon Quinta nga ini magadulot sa gihapon sang kasarangan tubtob sa mabasko nga pagbubus ng ulan, kag may panalagsaman nga pagbaskog sang pagbuus ng ulan sa bahin sang Western Visayas. So, bantayan natin, di kayo inasang kaagaon kagabi, di ba? Occidental Mindoro, subong man sa Oriental Mindoro, sa Palawan, kalikip na sa Calamian, Coyo, kag Calayan Islands. Samtang mahuyang naman, tubtob kasarangan naman, nga may panalagsa nga pagbuus ng ulan, ang gina-eksperyensya sa bahin sang Calabar Zone, sa Davao Region, sa Caraga, sa Isabela, Aurora, kag Surigao del Sur. Ano pa kung makita ako sa aton sini FB Live, mga may ara gidaya mo na karon bala kay basahon ko lang ng imo message. Aha, okay. Yes, Tito Wilma, sa iban pa naton nga mga updates, ari bala ang aton mga senior citizen. Kaya tisang nagligad, hindi blagin muno to din ni Tito We sa This Is My Life. 15 or 16 years old, kag 65 years old and above, di ba? Pwede na nga makagwa-guwa ka, makatika-tika da sa guwa mo, kaya kabalugid ako. Ano ba tiyaghan ko gid ang inyo kahidlaw? Kag kung daw ano gid kamo ka-excited nga magwa. Pero kung magwa gani kamo dira sa inyo lagwar, ta ka magkanto sa tunga dalan, magtakod gid sang inyo face mask. Ari kay ang Malacanang nagklaro man. Kagin klaro gid siya, hindi gihapon or wala gihapon ginapahanugutan nga magkagawa ang mga senior citizen nga 66 years old. So mga 65 pwede pa, basta healthy, di ba? 66 years old pa ibabaw, hindi gyapon makagawa, magluwas gid lang kon makaduoy arit sis mga may kwarta tawi pwede na iya. Ang mga 66 years old pa ibabaw, pwede ka mo pagpasugtan nga makagwa kung makadto ka mo sa Boracay o kung hindi gani may trabaho o kung magabakasang nagapanguna ninyo nga kinahanglanon. Okay, may rason. Okay. Karon, ang hambal naman ni Presidential Spokesperson Harry Roque
Nagpahayag siya matapos man nag-appeal si Senior Citizen Party List Representative Umpong Ordaniez. Di ba? Si Umpong Ordaniez nga ini. Siling niya kay Presidente Rodrigo Duterte, nga kung pwede, ilakip man ang senior citizen nga may edad tub-tub 70 years old. Sa listahan sa mga pwede na pahanugutan ng magwa sa ilabalay, ang hambal ni Roque, dapat nga magpabilin nga homeliners ang mga senior citizen kay delikado siya na kung matapikan sang COVID-19. Kay hambal ni Roque, mataas ang fatality rate sa mga tigulang or hinimit lang ko sa mga may edad na nga makaangkon sa virus, no? Pahinumduman ni Roque, pwede ka agwa pero para lang magkuha sa mga nagapangunan nila nga mga kinahanglanon. Pwede man suno sa iya nga makalagaw-lagaw tungod wala man age restriction sa pagbiyahe sa Boracay. Sa Boracay, hindi na kaya sang mga pigado nga mga senior citizen, di ba? Sige lang bamo na siling naton padayunon lang naton ang paghalong kay ti gamat-amat naman kanay-kanay kag amat-amat naman kita makabatsyag sang katawhay padayunon naton ina. Okay, tita we. Ang tonto, I'm sorry. Si Bagyo Quinta, di ba, kabalo naman kita ba, parte ito sa Domingo, kadamo sa mga lugar nga ginpangbahaan, kadamo sa mga kasapatan nga nahalitan, mga panaynom, kaluoy sa aton mga mangunguma. Pero syempre, hibaluan man naton ang kahalitan nga iya ginbilin, ha? Naglabot sa 217,000. 58 ka mga pamilya, o kung 859,159 ka mga individual. Halin sa 743 ka mga barangay sa Bicol Region. Sobra-sobra gid iya nga naapektuhan sa paglaslas ni Bagyo Quinta ina ang report sa Office of the Civil Defense sa Region 5. Di ba, Tita We? So, sa ginpagwa man nga report sa OCD 5, may 20,595 na 20,595 ka pamilya o kung 73,374 ka individual ang temporaryo nga nagapabilin sa 618 ka mga evacuation center dito sa bahin sang Bicol. Kag subong man ginabulubanta may ara 8,684 ka pamilya o kung mas sobra 38,000 na 38,599 ka tawo ang nag-evacuate kag nagpabilin man sa mga private houses sa amoy nga lugar. May 4 ka mga mangingisda halin sa barangay Pananugan sa Batu Town kag isa halin sa barangay Kagdaraw sa Panganiban ang naluwas ng mga rescuers. Sino pa sa report sa OCD5, naglabot sa kabugusan iya nga balor nga 26,040,000 pesos. Kalakip na dira ang 1,000,000, 1 milyones, kay ti 1 lang no million lang tawe, di ba? 40,000 sa electrical power ang kahalitan ni Quinta. Kag 25 milyones pesos naman nga flood control ang nahalitan sa bahin sang Sorsogon. Pero sunod sang pag-asa, nabatian naman naton sa pahayag sang pag-asa na kagwa na siya sa aton pungsod Pilipinas. Alauna 49, syempre, Tita Wilma, Action Radio, Philippine Standard Time. Aton matahom nga lilantunon. 1 in a million you. Siyempre, nangalalantunan 1 in a million you, a version ina ni Larry Graham, di ba? Gin-release ini sang June 1980, ang 1 in a million you. Kag ang songwriter or composer sang 1 in a million you, amo si Sam Dees. Kag, yes, Tito We, ang 1 in a Million You, single ni Larry Graham sa iya album nga 1 in a Million You sang 1980. Ini nga lalantunon sa liwat ginsulat man ni Sam Dees, kag gin-produce ni Larry Graham. Kag, nangin gold record siya. The rain has stopped
and the skies were blue. Okay, si Graham ay isa ka performer bass player for Sly and the Family Stone and frontman man siya para sa Graham Central Station. Ti balad na siya mo nga bahay nun ba? Nakalabot iya sa top 10 sa US Billboard Hot 100 Pop Chart. Kag na nakalabot siya sa number 9 sa September 1980. Kag nangin number 1 siya sa R&B chart sa sulod naman sa duha ka semana. I've show compassion and sent to me a stroke of love. All So yun na nga ito, nalalantunon karon iya nga hapon, 1 in a Million You from Larry Graham. Kag sa pagbalik ni Tita Wilma, bantayan man ninyo mga palangga na itong mga tagpalamati ang pagbasa sa nga itong sulat. Kag sa sinini nga bahin hatagan na itong kahigayunan, ang mga nagdaog na itong nga mga entry para sa ARB 4-piece. Pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Para ina sa mga kabataan naton. Di ba, Tita Wilma? Yes, ang aton unahon karon sa pagbalik sa This Is My Life o nakita sa elementary level. Alauna 52 Action Radio Philippine Standard Time, balik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Whatever your laundry needs, Pride detergent is all you need. Buong araw sa opisina. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radio Pagkolon kag negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo
Salamat din sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon man si Tita Wilma sa This Is My Life. Ang ito na ni Dr. Alfred Spear Mangustin alauna 59 na, Tita Wilma, sa siningabahin sa nahambalan ni Tita Wilma kahapon, di ba, announcement of winners kahapon nga adlaw para sa itong sa ni promo ang ARB4 Peace pagbulig sa pagtuon paghatag sang paglaom, di ba? Yes. Kag sa nahambal man naton ang aton mga winners kahapon. Tito sa kahapon, yes, from elementary, high school, and college, di ba may finalist kita nga tag 5-5 kada level? May 3 ka nagbaton sang iTunes ni gadget, cellphone, Samsung Galaxy A11 na nga model. Kaya nga magamit din sa mga kabataan sa ila sinipag research pagi sa ilang nga pagtuon nga kinahanglanon gid nila man. So, sa siniya nga bahin aton una gid nga basahon kay dali gid lang antes ko suguran ang istorya sang isa sang aton mga winners. Lawagon anay naton kay nagpangabay to ding isa naton ka texters. Tito We, pwede mo malawag liwat ang mga winners sa ARB4 Peace? Yes, no problema gina kay Tita Wilma. Again,
Ang aton mga winners para sa ARB 4Ps, sa elementary category, si Verly Diket, 10 years old, sa barangay Pinaginpinan, Kabangkalan City. Si Gladys Patricia de la Cruz, 10 years old man, sa Purok Zone Size, barangay Magsaysay, Cadiz City. Kag si Crispin Henry Infante, 12 years old, sa Purok Ilaya, barangay Kabug, Bacolod City. Kag sa ito naman high school category, congratulations man sa tatlo nga magabayton sa atong direct gadget. Si Roy Vincent Piadocha, 17 years old, sa Purok Maninihon, barangay Tango, Bacolod City. Si Mark Anthony Singlines, 15 years old, sa Purok 5, barangay Bulata, Kawayan. Kag si Nielin Aurelio, 14 years old, sa barangay Bakhong, Bagos City. Kag sa college category naman, ang tatlo neton ka mga winners nga magabaton sa gadgets. Congratulations kay Andrea Padernal Amonio, 18 years old, sang kilometrahe 11, Ajinomoto, barangay Taluk, Bagos City. Leona Grace Laparan, 20 years old, sang Purok Tumpok, barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. And congratulations also to Lensay Monsato, sang barangay San Miguel, La Carlota City. Amo ina sila ang nagbaton kag magabaton sang aton sa ni mga gadget from Action Radio Bacolod. Since nga nag-promise kita kag siyempre man ang Action Radio Bacolod, ang mga istorya nila sini sa kabuhi pagabasahon naton ang ila entry, na unahon naton ang elementary level. So sa elementary level, ang una diri nga ginlawag naton si Inday Verly Diget, 10 years old, sa barangay Pinaginpinan, Kabangkalan City. Kag ang entry ni Verly nagasiling. Maayong hapon sa imo. Ako gali si Verly Diget, 10 years old. Taga barangay Pinaginpinan, Kabangkalan City, Negros Occidental. Grade 3 pa lang ako, tita. Kay wala kami dayon. Ginpa-eskwela ni Papang. Kay ang rason, pigado gid kuno. Kaayo. Tungod. Gakarga tapas lang siya. Abi mo, tita, nagdako lang ako. Nga wala gid makakita sang itsura sang akon iloy. Tungod isa pa lang ako kasimana, napatay na siya kuno, hambal ni Papang. Ti wala gid ko katilaw sang pagpalangga sang isa ka mama, aragoy. Apat kami ang nabilin nga mag-ululutod. Puro kami babayi. Kun kaisa, ginapamangkot ako sang akon mga classmate, kundiin ang ako nanay. Pero siling ko sa ila ato na sa langit. Gapatigid ko, tita, nga sa pagbalik sang Ginoo, idulong lang ko niya sa akon, mamabaw. Makita ko gid siya sa katapusan. Abi mo, tita, nagdako lang kami nga miserable kaayo ang amon pagpangabuhi. Puerte ka pintas sang amon papa, palahubog kaayo. Wala sang gabi nga wala gainom. Hindi ko lang pag-mention kung anong ginainom ni papa mo kay brand, ha? Bahala, wala kami sudan. Ang iya talibong, ara lang sa iya uluhan ginabutang, tita. Ginakuot namon iya bulsa, ginkuha namon iya kwarta, kaginbakal namon tinapay. Naakig si Papang. Ang akon magulang nga dason sa akon, si Rodelin, ginhigot niya sa puno sang kahoy sa amon og saran, kaginlabo-labo ang punuan, siguro puno sang kahoy. Puwartig kid ang amon kulba, tita.
May lola man kami. Pero hindi makasarang magtabang sa amon. Damo man kami silingan, siguro kasilingan na, no? Damo man kami kasilingan, pero si Papang ang hari sa amon nga purok. Wala gid sang mabato sa iya. Gani tita, manok kung magsulod sa amon balay, ihaw gid na iya. Pati ila ido, patay, ihaw man niya. Wala kami kahibalo kung anong ginahimo niya sa amon kun gabi. Kay tulog man kami, tita. Ginabusuhan gali niya kami. Maayo lang. Na-rescue kami sa amon. Gindakop siya ni Kapitan. Gindala siya sa pulis. Karon ara siya sa prisuhan, tita. Subong, ginimuan kami sang amon mga tito, sang bahay kubo. Ari kami sa ugsaran sang amon tita. Kami lang nga apat sa amon balay. Kami lang gadigang mo. Pero migid kami tita ginalaygayan, nga bisan amon ni ang natabo sa amon. Maninguha gid kami sa amon pag-eskwela. Gusto ko man tani, tita, may ara man ko, tablet. Kay kisa, hindi sila magpahulam sa amon. Madamo gid nga salamat sa inyo tanan. Nalipay man ako nga makashare ako sa inyo programa. Sa liwat, madamo gid nga salamat ang tagpasakop Verly Diket sa barangay Pinaginpinan, Kabangkalan City, Negros Occidental. Ina, mga palangga naton mga tagpalamati, isa pa lang ina sa mga sulat sang aton sini mga chikiting. No? Siyempre, what is 10 years old? Siyempre, giyahan sa mga may edad na ni Lola. Na? Anyway, sa imo, Verly, good afternoon. Na? Salamat gid sa imo mga utod, kay tita kag kay tito ninyo nga nagabulig sa inyo, kay Lola man nga nagagiya sa inyo. Salamat sa ila tanan. Sa inyo sitwasyon bala, ay, kabugat na isang dughan ko. Amo pa lang na siya ang sitwasyon. Ini galing kay ako mahumukig ko bala tiyagon basta kabataan ang hambalan mo, no? Kapin pa ina mga kabataan nga nagaantos kang nagsakripisyo, nga may gusto maangkon, may gusto nga ma-achieve sa ila kauglingon, pero wala. Paano? Nagpasimpalan, may amay patani kay tawala naman ang nanay. Baw, Ginoo ko. Design no, bala panumdumon mo nga magulang igaid sa puno sang kahoy. Pagkatapos labu-labuon iya sang amay ang punuan, tihari sang ila purok mo. Pero pasalamat man sila sa ila barangay kapitan, nakadara nga nag-rescue sa ila, nagbulig sa ila, ginbululikan sila. Nga, mapatindugan iya hayob-hayob. Bahay kubo. Basta sila lang nga apat ang nag-estar. Mismo man sa tubangan sang Lagwarta, sang ila sinipuluyan. Kabay pa, na, sa bahin sang ila amay, nga subong sa sulod sang prisuhan tungod sa iya pagmaltrato sa iya sinikaka mga kabataan, mabuksan sang Diyos ang iya sinibalatyagon, ang iya mga mata. Nga kung tani siya among mangin amay kag iloy sa iya kabataan, pero wala siya maghimo sang iya sinipapel para sa iya kabataan. Nangin mapintas siya nga klase sang amay. Nangin dalok siya nga klase sang amay para sa iya sini mga kabataan. Na? So, sa imo Verly, salamat gid sa pagtinguha mo nga mapadalaman diri kag mapaambit ang imo parte sang kabuhi nga inagihan. Kag ang kabuhi nga inyo ginausoy sa karon nga apat
kamo ka mag-utod. Mabudlay. Ilabi na sa karon nga pandemic, tanan kita hoo. Tanan kita apektado. Tanan kita nagaantos. Pero kaluluoy ang mga kabataan. Kaluluoy ang mga kabataan nga wala sang ginikanan. Maswerte ang mga kabataan nga dapat si nanay kag si tatay ninyo nagapaninguha, nagatrabaho, nagabaka-baka na para nga mapangitaan kamo sa inyo mga kinanglanon nga gamiton sa inyo pagtuon, sa inyo pag-eskwela nga tungod sa pandemic. Ano bala ang pamaagi sa inyo pagtuon subong? Maswerte ka mo, gani magtutong ka mo. Tawe, naglitanya ka naman. Hindi, kay gusto ko lang mapautwas ang balatsagon ko. Kaya nga, Beverly, ho. A girl, ano ka na grade 3, kabay pa nga kaluyan, ikaw sang Diyos. Kaluuyan ka mo sang Diyos, kamo nga mag-ululuto. Nga magbag-o man ang inyo kabuhi. Kag, makabatsyag man ka mo sang kalipay, diri sa kalibutan. Sa mga pagtilaw nga nagaabot man sa inyo. Di ba? Ay, ho. May munting pangarap sa miyon ng bulaklak sa hanging malinis manuti sa araw. Gamay lang nga tingog, di ba? Kaya actually na nga ambahay nun kay Lea Salonga, I am but a small voice, gamay nga mga kabataan. May munting tinig. O, gagmay nga mga tingog sa mga kabataan nga makahatag kalipay man sa aton nga mga ginikanan. Makalingaw sa aton nga mga ginikanan. Mga magagmay, kag syempre mga kabataan nga makahatag man inspirasyon. Di ba? Sa aton nga mga ginikanan. Mga magagmay nga mga kabataan nga may handuman para sa ilang mga nga palaabuton. Okay, tama na natin kay Verly. Inday Verly, salamat kid, ha? Hulaton mo da ang imo nga premyo kay abi mo subong gapanglakaton. Gapanglakaton ang project team para sa aton sa ni promo nga ARB for Peace. Sa ila sini pagdulong sang di kay as promise, di ba? Idulong iya sa inyo mismo puluyan ang inyo sini mga premyo. Tiyang wala gin suwerte sa top 5, magabaton sila sang tag 500 pesos man nga load, di ba? Yes, makita ninyo dira ang project coordinator sa Action John. Yes, upon man kay SM. So, salamat, kid. Isa pa lang na, husto lang na kani kay hibubunot ang dughan ko do hindi ko madala. Buwas naman, ha? Isa pa gid ka entry ang basahon ni Tita Wilma sa inyo, buwas iya nga adlaw. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:13. Pero Tita Wilma, ang aton man mga young ones dira, especially ang aton sa ni mga senior citizen. Ano mga ginapambatsyag nyo sa inyo lawas? Siyempre, ari ay ang produkto sa balik si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Okay, mga manamyon ay si Tita Manamyon ay si Tita Wilma sa iton mga palangga dira sa
FB Live. Jeannie Sulgon, good afternoon. Hello, Tita Wilma, mayong hapon. Yes, kay Alex Montesa, yes, ay ka-very masinulundon gid siya. Ano? Nag-wear gid sa sang iya ni face mask. Martin Aliling, Martin Aliling, good afternoon, Tita We, watching from Imos, Cavite. Kag, syempre man, hambal man ni Alex Montesa. Mayong hapon, Tita Wilma, manami ang liki-liki sang adlaw. Nagyuhuman gid siya matapos nga maglabay si Kinta. At least bisan paano nakabatsyag ta sa mga may linamgin panglaban kundi nagmalala, di ba? Ako gani, hingagaw linabhan ni Tita We, di ba? Okay, gapamati gid kami diri ni Raquel, from Early Flordalisa. Lapit na lang, Tita Wilma, ang pizza, na? Ang Fiesta Minatay. Tapos na Tita Wilma. Yes, gasabat sa glis ang inahambal ka mo nang sugpon-sugpon niya. Silinga tapos na Tita Wilma panyaga, pinakbit with uga nga gumaaba party ka namit ba? Ang partner with plenty glass of water. Likaw tanay soft drinks. Ay, good ginaiya. Christopher Miniel Hualde, good afternoon. Good afternoon, Tita. We're monitoring always. God bless and keep safe. Yes, si Inday Jean also, sir. Love you, ta. Okay, likewise, dear. Kag, good PM, Tita Wilma. Ginatamyaw ko lang yung mga abyan ni Choi Tony Riporas nga siya, ginapahibalo na Tony Riporas nga siya ang nagtaliwan na kag siya ang ilubong sa maabot nga November 8, alaunas ng hapon sa Valladolid Cemetery. Salamat, Tita Wilma. Suki na ito ina sa This Is My Life. Si Tatay Tony, kung hindi ko ginmalipatan. Kamusta lang dira sa ilatanan and condolences lang. Especially sa iya sini asawa kag sa pamilya. Salamat, gid Cart, Razel, Jocelyn Libuon, Dispuho, good afternoon, Tita Wilma. Action, Tita We. Watching live from Celine Homes, gihapon. Keep safe always, Tita We, ha? And God bless you, Virgie Alpinda. Kaga kay Tuto Andro Juanites, good afternoon. Salamat. Si Fritchie Gay, dira kagang inyo unika iha. Ba. Good PM, Tita Wilma, pamati kami diri sa maaw sa imo programa. Number 1, God bless. Erwin, thank you so much. I know, nga, updanay ka mo dira ni Giselle Franco. Rosalina Arellano Espadero, good PM man. Mayong hapon aga pamati kami sa imo, subong. Subong na, di ba? Okay. Margie Bordios, good noon, Tita. Ano gani ang number niyo? Sa maghatag ka mo balasang 500? Kay masali ko, Tita We. Actually, ining amonsap or sulit ang premyo sa Action Radio Bacolod. Sa nambal na naton. May ginhatag ini nga talana nga date of registration, and after that, pagpa-register ninyo, may mabaton nga validation. Di nag-end na to, kag para lang sa taga-syudad sang Bacolod. So, hopefully, sa dasun, sa dasun nga promo kung may ara. Inday Lynn or Sherilyn din to. Margie Bordos nan. Good afternoon to the family patrimonio from Moises Padilla. Thank you, Ged. Okay, relax ang anay balikan ko lang kamo karon naman dugay-dugay.
na Action Radio Philippine Standard Time. Kadto na kita titawe sa itong sinima paambit iya karon nga hapon. Sa iton man mga palangga nga mga tagpalamati. Ano naman yung tips nga matang ini for your information, FYI, ta subong titawe. Kinanglan hibaluon na ton ang pagkaon kag ilimnon nga makapatulog sa inyo sa mga hindi gali nakatulog titawe. Di ba Marie Calay, si Marie Calay ko nga gwapa kag si Pari Arnold Gonzalez dire sa may bangga sire sa may Mansilingan. Inday kasi kay tuto si Chay, good afternoon lang dira. Okay, atong tupiko iya karon nga hapon sa nambalan ni Tito Wilma. Kinanglan hibaluon naton kung anong pwede naton kaunon kag imnon nga makatulog kita. Kite sa una pamandamo iya sa aton ang halin sa una, may ara ginagareklamo na budlayan. Gid ko bala tawi magtulog. Bisan ako personally, naga-experience man sina. Ganing ending, kung hindi ka makatulog the whole night, ano masiling nila, oy, aibag pa more na amoy na kung hindi ka makatulog kung gabi. Ang iban, syempre kung hindi makatulog, ara na lang, nakatutok na lang sa ilang mga cellphone. Diba? Para nga magtanaw movies o kung series nga ila dira ginatanaw, yes pwede ginaya Tita Wilma. Paang ila dira rason para ano gani, yes kay kung makahampang, maka-mobile games kamuda, na ML kamuda, na bisan paano, suno sa ila, tuyuhon sila, kung hindi pagid ka mo yung tuyuhon, tapat, di ba? Well, sa iban effective ina, sa iban hindi man effective. Pero ano pagid bala? Ang iban nga pamaagi. Para man makatulog, bala dayon, tawi how, di ba? Sa aton sa ni mga young ones, syempre, sa aton man mga beshi, para manguyab ka, kag tuyuhon ka, kinanglan hibaluon mo, kung anong pwede mo kaunon dara kung may ara para nga makatulog man ikaw dayon, di ba? Oo. So ari ay gatas, ginom ka gatas. Talaga mo ng iban nga, inom gatas man. Hindi namin siyang gatas, bro, di ba? Ang mga dairy food, may tryptophan ina nga isa ka sleep promoting substance. So magluwas sa gatas, nami man nga source sa nga tryptophan ang mani, saging, honey, kag ang ano pagitawe? Ang itlog. Ay, yes. Mga dairy foods, di ba? Kaon ka mani, hindi gani kaon ka saging, honey, kag itlog. Either sa ila, hindi tanan na kaunon mo. Ano pag yan ang makabulig para tuyhon ka? Tea or tsaa. Ang pag-inom sa isa katasa nga non-caffeinated tea before going to sleep sa gabi, may ara na calming effects sa imo utok kag sa imo man lawas. Gets mo? Yes, magluwas pag isin at Tita Wilma kung may saging sa babaw na misa, kuha ka saging kag magkaon. As mentioned, nami man ina, no? Kay nga, isa ina siya ka source man sang tryptophan. May magnesium ang saging. Diba? Ang magnesium kag tryptophan, magkabuligi din na para sa pag-angkon sang maayo nga quality of sleep. Ay, gakaon ka oatmeal, wala. Yes, ang oatmeal makabulig man. Ha? May mataas nga content sang carbohydrates ang oatmeal. Kag sunuman sa mga expert, makapabuhin ina sang imo pagkahilo kung makonsume mo before going to sleep. Ang oats, di ba, nami na siya nga source ng melatonin, ang hormone, melatonin, amoy ng hormone nga nag-regulate sang sleep-wake cycle mo. So, try mo ina, for sure, di ba? Ang mga na-mention ni Tita Wet, may ara ka muna da sa inyo balay. Ako may oatmeal, kuya. Ako may saging. Mula na, tigatas kayo, kisagatas ka, mahal. Di ba? Wala ba na? Well, anyway, for sure, may ara ka muna sa inyo balay. Gani, kung kamutuyhon, nothing to worry, kuha lang kag magkaon or inom sina, kag mag-say goodbye sa unhealthy way sa pagpatuyo sa imo. Try mo ang mga pagkaon kag ilimnon nga ina, ha? Have a good sleep, kinahanglan gid kada gabi. Ang ibang tilingawon, ML tawe iya or ano man, di ba? Kung ano dira, iban nga ni mati na lang music nga daw ginaili-ili sila para nga matulugan sila sa maayo. Okay, Tita Wilma, inang pilaman ka mga informasyon, yes, pagkaon, kag ilimnon, nga makapabulong sang imo hindi katulog
nga kagabihon, ha? Okay, ano to ganito, we? Una-una, kinahanglan, kung may gatas ka, inom ka gatas. If not, ay, kaon ka man ni, o, kung mga dairy fruits nila, o, di ba? Kag saging, oatmeal. Ano pag ito ganito, we? Saging, oatmeal, gatas, tsaa, na basta non-caffeinated nga klase sang tea. Okay? Alas 2:26, Action Radio Philippine Standard Time. Sa ato naman mga kauturan dira nga kabalo kita sa panahon sa karon sang pandemic sang COVID-19. Kabalugi kita nga ginatagaan kinaton importansya nga atong lawas nga kinahanglan mangin mabakod ini adlaw-adlaw para malikawan ang mga nanari-sari nga balatian. Dapat tapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Okay, yes. Miss Heaven Heaven, mayong hapon Miss We. O, kamusta na ikaw? May nanggapagwapa. Kay gwapa as always, Gideano. Good afternoon, Tita. We're watching from Hong Kong. Emmy Esmeralda Dolido, thank you so much. Kag Dolly Joy Morandi Claridad. Tita We, good afternoon, listening here at Barangay Pinaginpinan, Kabangkalan City. Gasakit mandughan ko Tita We sang istorya ni Verly. Ho, bala. Ako nga dan basta kabataan ay abaw dogi na kumos ang dughan ko. Okay lang na siya. Basta kita na pakon kay may mga kabataan kamo dira painchindi lang tanan para sa ila. Para nga magtutuman bala sila. Bapaamo ka na. Maria Luz Grijaldo, Makuna, hello, Tita We, ngayong hapon. Yvonne Bostier, good afternoon, Tita Wilma. Done sharing. Thank you, kid. Salamat sa imo. Manjo na Arnejo, good PM. Action, good afternoon, Tita We. Di na to siya. Tita We, watching from Hong Kong. Emmy Esmeralda Dolido. Okay, salamat, Ged. Liog ko great family Condes for me, Junior of Pontevedra. Manjo Arnejo. Yes, salamat, Ged. Kag, okay. Lynn and Patrimonio. Good afternoon, Tito. A great kulang family Patrimonio from Moises Padilla. Thank you. Margie Bordios. Yes, Dana ina kaina. And Christopher Miniel Walde. Mayong hapon, Tito Will, magapamatig ko sa imo subong. Okay, salamat, Gid. Kag, Inday Jean, salamat man sa imo. Kag maayong hapon. Kag, wow. Kay Donald Bibas, kay Chrisman Gray Balguna. Good afternoon, Gid, sa imo. Sino ini nagpatulo? Naman ikaw, ano na pa nga subo mo, Jimmy Simpron yung junior. Yes, nasubuan ka sa story sang aton sa na estudyante. Yes, kay nang Jocelyn Salanga ng good afternoon, salamat, Gid. Kay Sheena Digat Manyaras, kay Apulang, G. Tornilla Aplicano, kay Lin and Patrimonio. Salamat, Gid, sa inyo. Kag, syempre, kay Rosalinda Arellano Espadero, salamat man. Kay Chari Cuevas Medis. Anthony Jones, Savilio Siblano, sir, good afternoon. Kamusta na ikaw? Kag kay Christopher Miniel Hualde. Okay, salamat kid sa inyo. Vicente Gatilugo, kay Ronelyn Armamento, kay Nick Libuon, salamat man kay June Villarosa. Inday Blanza, hi and hello. Kag kay Lucero Brady Eugene. Okay, balikan lang na karon ni Tito We ang inyo siniiban pagin nga mga greetings.
hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad. Patro na? Action Radio Philippines Standard Time. Pero Tita Wilma, nga ito man ni Dr. Alfred Spior, Mangus
Philippine Standard Time, padayon si Tita Wilma. Matamyaw anay kita happy birthday sa itong sa mga kauturan nga nag-celebrate sa ilang birthday today, October 27, 2020. Happy birthday, Tita We, kay sino man? Kay Inday Maricel Berniso Abay. Miss Maricel, Maricel Berniso Abay, ang asawa ni Pastor, Christine Madumduman na. Yes. Ara siya sa BIR, Subong. Miss Maricel Berioso Abay, happy birthday kay Elmer Bailon Varon. Happy birthday man sa imo. Kag sa mga mag-asawa dira nga nagasaulog man sa ilang wedding anniversary, happy anniversary. God bless you. Kag yes, maayo lang nga lawas sa kinanglan good health, di ba? And stay safe as always. Damo pagin nga mga birthday celebrations to come. Okay, alas 2:37 na ang ito na horoscope. Sa atong sini horoscope para karon nga adlaw, Tito Wilma, unahon naton ang zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio, amo ining mga natawo Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Karon nga adlaw ang imo nga horoscope nagasiling Scorpio sa karon iya nga krisis. Ang estado sang delivery service mo maga-uswag. Pero ang imo na siyempre negosyo, maayo ang dalagan sini, kag maayo ang kita. Padayunon mo pag ang imo pagpaninguha. Tungod, kung ikaw ang nagapangabudlay, maayo gid ang resulta para sa imo. Mga maswati mga numero Scorpio, 58, wala ko na ako, imo numero ba, lucky numbers mo ba? 58, 23, 20, 45, kag 11. Cobalt blue is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, ay mga Sagittarius, sa mga netaw, Nobyembre 23, tubtog Disyembre 21, ay, oo. Ang blessing nga para sa imo karon nga adlaw, tungod sa imo service sa charity, amo inang maka-attract sang madamo nga oportunidad sa imo kabuhi. Hopefully. Maswati mo nga mga numero Sagittarius, 8, 15, 24, 33, kag 42. Lavender is your lucky color. Ang mga Capricorn naman, yes, Tita Wilma, sa mga Capricorn, nataw ini sila Disyembre 22, tubtob Enero 19. Tanan iya nga mga masakit nga eksperyensya mo sa nakaligan mo nga kabuhi. Magaligad na mangin happy na ikaw. Wow ha! Paamo kay na bala Capricorn. Hindi ka mo na-mention din sa imo horoscope po. Padayo na lang ang imo pagpaninguha, kadalagan ang mangin bunga sina. Maswerte mo nga mga numero, just 25, 21, 45, kag 30. Lucky color, pearl white. Yes, Tito Wilma, kadto naman kita sa Aquarius. Ang mga Aquarius, amoy ni mga nataw Enero 20, tubto Pebrero 18. Yes, Tito i-appreciate mo ang gift sa nature, no? Kung ano ang ara sa palibot mo, i-appreciate mo ina. Amo ining self-healing process para sa imo ginabatyag karon nga adlaw. Aquarius, kinahanglan suno sa imo horoscope, mangin mahinalungon ikaw. Hindi pagpabayi ang imo lawas. Mga maswati mo nga mga numero 11, 24, 36, 32, 8, kag 35. Sign blue is your lucky color. Kadto naman kita sa zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces, amo ini mga netaw Pebrero 19 tubto Marso 20 sa mga singles. Sa mga singles nga mga Pisces, magpakasal ka na suno sa imo horoscope po, magpakasal ka na tungod mas barato ang gasto sa karon. Di pandemic pa mo. Hindi mo na siya pagbuhian pa. Tungod siya ang nagakabagay sa imo nga maging lifetime partner mo.
Yes, sa mga singles nga Pisces, amo na nga imo horoscope karon nga adlaw. Okay, 5, 13, 35, 26, 42 kag 53 sa mga masuwerte mga numero. Lucky color strawberry red. Kadto kita sa zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries, mga nataong Marso 21, tubtob Abril 19, o mag-focus ikaw, Aries, sa mga activities mo para nga mag-improve ang imo abilidad, ang imo skills, no? Pilion mo man ang trabaho nga palanggaon mo kag kinahanglan mag-focus ka kag atubangon mo gidina. Mga masuwati mo naman nga mga numero 9, 18, 27, 35 kag 40. Dollar green is your lucky color. Alas 2:42, Action Radio, Philippine Standard Time. Si Ginny Galitiwe, tapos sa barangay Handumanan. Tito Will, good PM, kasubo man sang ginbasa yung nga sulat, kasakit akong dughan, Tito Will, abi ko ako lang. 3905, nasiplatan ko ang imo sulat. Well, anyway, thank you, Ken. Relax lang. Si Tito Will, magabalik pa pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga pahibalo. Yes, Giancarlo Tanalgo, Tito Wilma, pa-shout out sa akon nga mama. Nga permi nagapamati sa imo, si Rosel Tanalgos, sang purok mo sinadyahon barangay Pahanukoy. Mayong hapon sa imo, Rosel Tanalgo, salamat gid. Kag, yes, good afternoon, greet lang ko kay Rene Ardenia, kag sa family niya sa San Carlos City. Ande si Anyedra. Amo na sa Tito We. O, di naman sa may bangga, Christian, mayong hapon sa pamilya Dinoy, no? Kay Ruming, kay Jerome, mayong hapon lang dira sa inyo. Hi, Tito We. Good afternoon. Monitor lang ko di sa sulod sang City Mo, Kalbangkalan City. Galagaw kay short break na, kay daw, mas stress ko sa module ko. Ba? Salamat, gid kabis ka nara, kada galibot-libot. Gaupod ka kay Tito Will, makaroon nga hapon. Ha? Okay? Halong gid, mga anak pa mo ka na bala. Yes, Tito We. Kay Rox Senior, thank you, gid, kag mayong hapon sa imo. Salamat, gid. Kag araman, Tito Wilma, si Martin Gonzalez, si Sed Onairos, okay, kabudlay, kay ginarambol bala nila, no? Drawid Kauntoy, mayong hapon man, kag kay Cory Vidaha, Michael Oxin, Janice, kag kay Jennifer Sugon, salamat man, Jelmar Amarante, kag kay Florencio Ramayla, thank you, gid sa inyo. Okay, enough na. Okay, salamat, kid.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng 50 na, Action Radio Philippine Standard Time. Ay, ang aton bala na dumduman ko, nakita ko, di ba nga aton text hotlines to ba nga ni Tita We, ha? Halin inis sa kay 5977. Good afternoon, Tita We. Salamat sa cellphone. Si Mama ni Leone Grace Laparan, Seng Purok Tumpok, Barangay Pandanon, DSB. Madamo ginya salamat. Gapamati kami diri. Okay na mo, nakalabuot nila sila sa inyo. No? Sa pamilya ni Inday Leone Grace Laparan, gapasalamat gid ang iya mama. No? Salamat man sa inyo. Mabatian nyo na ang entry diri ni Inday Leone
as scheduled, no? Pamatian nyo na dere. Okay, so salamat, Gid. Tita Will, sorry. Tita Will, tapuso na nato ang mga zodiac sign nga nabilin para sa aton horoscope sa karon iya nga adlaw. Di na taga ni Tita Wilma sa Taurus na kita sa mga Taurus. Ini mga Taurus ang mga nataw Abril 20 to Mayo 20. Bao feeling mo ara ka bala sa roller coaster Taurus karon nga adlaw tungod sa inang pagsaka panaog sang imo sini income, no? Matapos ang adlaw, tanan malipayon sa maayo nga income. May negosyo ikaw, ha? Nan. Maswati mo naman nga mga numero 15, 25, 33, 42, 8, kag 10. Shocking pink is your lucky color. Sa mga Gemini naman, ang mga Gemini, amo ini mga natao Mayo 21, Tubtubunyo 21, abi mo bala Gemini time ligid, no? Ang imo pagkadiskubre sa libro sang imo napatay nga tiyo. Inspirasyon mo ina sa imo pagpamulong-pulong. Ba pagpamulong-pulong gid tayo sa imo sin speech para nga maging productive man ang imo adlaw. Mga maswanti mo naman nga mga numero 12, 24, 36, 48, 15, kag 19. Sapphire blue is your lucky color. Yes, Tita Wilma. Kadto kita sa Cancer. Ang mga Cancer naman, itaw Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Abi, pasanyuga man ang imo pala abuton, Cancer. Kag magabaton ka sa mga positive iya nga mga suwastyon para nga mangin productive ikaw kag magtutom ikaw. Yes, kung mahimo mo ina, suno sa imo horoscope, mag-aayuhan ikaw sa uli. Pero kinanglan mangin generous ka man. Mangin maalwan bala na maswati mo nga mga numero 6, 12, 18, 24, 32, kag 48. Amethyst violet is your lucky color. Yes, sa mga Leo naman, yung mga Leo, mo ini mga nitao Hulyo 23, tubtub Agosto 22, kinahanglan mo man, Leo, hambal sa imo horoscope, di kinahanglan mo ang social distance sa mall. Malagaw ka, how? Bisan nga ara ka sa sitwasyon of the ka mo sa imo mga friends, bisan sino pa mga upod mo, kag mga makitaan mo, social distancing get. Ha? Kag kung pwede, fist to fist lang anay, o kung elbow to elbow nga greetings, amo naman na asubong ginapraktista mo, ha? Okay? Mas wanti mo nga mga numero, okay, 10, 22, 28, 35, 39, kag 50. Mint green is your lucky color. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo nito, Agosto 23, tubtub Setyembre 23, kinahanglan mo sa gihapon nga makigsugilanon sa pihak iya sang ginapatuman sa aton nga protocols ang social distancing. Himua, ha? Himua ang imo pagpaathag sa mga issues sa imo kabuhi sa maayong nga pamaagi. Mga maswerte mo nga mga numero 8, 15, 22, 35, 40, kag 45. Royal purple is your lucky color. Kag yes, Tito Wilma, Libra. Ang mga Libra naman, amo ini mga nitao Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Ang imo life partner, Libra, maabot na sa inyo portahan, ay manuktok. Amo ina ang resulta sa spirit of the rose ritual. Aming inimo ka na. So today, subong nga adlaw, very happy gid ang heart mo. Tungod magabisita ang imo love. Maswati mo naman nga mga numero 9, 7, 14, 13, kag 25. Cherry red is your lucky color. So, nabatian nato na itong mga tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope karon niya nga adlaw Martes, Oktobre 27, tuig 2020. Tita Wilma, pare naman sa itong liver, sa itong sini atay.
Jose Mongcal Turilla. Good PM. Salamat gid. Okay, alas 2:58 Action Radio Philippine Standard Time. Una-hunanay naton ang pagpangamuyo para sa aton pagpakigaway ang pandemic, ang Orasyo Imperata batok sa COVID-19. Updin ninyo si Tita Wilma. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Mark Prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, madamo gid salamat sa itong sa mga palanggang mga tagpalamati sa inyo pagpud kay Tita Wilma sa pagpangamuyo. Apang tiyo naman sa itong sa pagpaalam, pasensya nang wala naton malabutan sa karon nga hapon. At ang sini Bible verse for today from 1 John chapter 2 verse 16, it says, "For everything in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life comes not for the Father, but from the world."
Salamat gid sa inyo mga palanggan ito nga mga tagpalamati. Lugtong naman yung what was. Standby na sa matang mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.